Okay, this time, mati na kita kay Mau Mau sa iyang pagambahon. No? Ang pagambahon, ang aga pa ako nagbugtaw. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga kaparty. Aga pa ako nagbugtaw, nagkalong-kalo sang amon bahaw, kay si Tiyo Isko mapamindanao mabakal, usay nga bingaw, may sista ako nga lumboy, werdas ya ikog sang baboy, kuting-kutingon ay sang ito ang amo, naghala tumbo, bana mo nga palahubog, kung malasing perti ka isog, pag-abot sa balay singgit inaway kahuluya, sa tupad balay tutlo ko sa mga asawa nga palahubog ang ilabana, ulo-uluhi kag patuluga mahamuukan, pitkang ring dabilya. Dumagas Mix Club Radio FM, your number one choice. Okay, salamat good Mau Mau si Patricia Morin, Yermo Pamunag ang siyempre ang apo ni kagrupong Francisco Yermo sa of course ang aga pa ako nagbugtaw. No? So along-along ka mga lalaki sa inyong mga asawa no base ibala matama ng inyong mga asawa kag patulukon lang kamo kag pitkon ang inyong ring the bell.